sa kalawasan. Amo na ya ang normal nga pagpangabuhi. Pero mientras tanto, nga ara pa ining COVID-19, hindi kita makasiling nga nagbalik na kita sa normal naton nga pagpangabuhi. New normal, wala gyapon na. Kay para sa ako niya, kinahanglan papason tanay, kinahanglan magtukib kita sang baksin batok sa COVID-19. Kag kung magsiling ang departamento sang ikaayong lawas nga hilway na kita sa among kagaw, amo na kag makasiling kita nga balik kita sa normal naton nga pagpangabuhi. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:42. Mabalik kami pagkatapos ini. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolog man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolog saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang piligan padayon aksyon radyo una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kahintangan responsa Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:45 na oy DTX 500 may tatlo ini ka anti-diabetic nga propiedad ining charantin nga nagapanubo sang glucose bisin nga nagakontrol sa inyo blood sugar polypeptide nga may pareho sang epekto sang insulin. Amo ini ang gamito nato labi na gid kon may diabetes ka
mataas ang kolesterol, mataas ang blood sugar, DTX 500 na ang inyo kinahanglan. Ini siya, nagatinlo man sa aton dugo, nagasilig sa mga impurity kag toxin sa aton atay. Amuning kinahanglan ta para magbakod ang aton lawas. Ibato sa anuman nga pamalakihan nga maghimo magtapik sa aton kalawasan. Proteksyonan tigid ng lawas ta, gamit kita DTX 500. Kaya ang ikaayong lawas, manggad. Ang DTX 500 mabakal na pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 47 ba? Damo ang nalipay sa Executive Order number 37 ni Mayor Bing Leonardia. Nagligad to kundi may mga likorban. Siling sang mga asawa ba nami ba? Kay may korupsyon na, may likorban pa. Daw medyo na ulompawan, nagginahina ang inom ni Mr. niya. Di karon ang mga Mr. nalipay naman niya. Bangod, medyo may parsyal nga lifting sang ginapatuman nga likorban sa syudad sa Bacolod. Amo silingon, makabakal ka na. Sabi san diin man nga mga mall o kung diin mga balaklan sang ilimnon. Pero, inom ka lang sa sulod sa inyo balay. Bakal ka, dalon mo, inom ka lang sa sulod sa inyo puluyan. Ang pagbakal, pasugtan. Alas 12 sang ugto, tubtob lang alas 6 sa gabi. So makabakal ikaw sang ilimnon, umpisa alas 12, tubtob alas 6 sa gabi. Pero, dapat dalon mo lang sa tagsa ninyo ka mga puluyan. Ginapanumdum ka mo, hindi gyapon pwede nga mag-inom sa restaurant, mga bar, ini balang mga convenience store, sari-sari store, mga tiyangge, hilit-hilit, tubaan sa kilidalan, hindi pwede. Kaysa gyapon ginadilian, mayo-ayo na lang na, may ligwadyo tay, sa una di kay kabakali elimnon mo, sa mga balaklan, bisan sa mga mall, kagiban pa, sa mga grocery, kagiban pa, ginadilian gid. Ti subong, medyo naghalog-halog na, pwede ka na kabakal, hindi ka lang kainom sa gwa, inom ka lang sa sulod sa puluyan. Perting ihom sa pila naton ka mga grupo, ang pila ka mga maluyagon, mag-inom-inom, wala niya ba daw nahalog-halugan magkita ba? Kasi una, hindi kay kabakal mo. Ang iban, sige man bakal, sikrito lang. Iban kabaligya, sikrito man. O, karon niya, hayag na. Pwede na kamo kabakal, basta dalon lang sa sulod sang puluyan. Damo sang grupo. Nalipay niya ba? Damayo-ayo ni, makabakal-bakal na kita, makapungko na kita sa sulod sa atong puluyan, nakainom-inom na kita, kag makabakal kita libre, nga wala na sang dapat katahapan. Kaya kadamo sang gayo Balo ka ti amo malaning kalingawan mo, sang pila naton ka mga kauturan, inablang lipay-lipay lang, palipas oras lang, hindi man pahubo gida. Hindi nga mag-inom ka gida tag dua ka, kag magmao, hindi yutay lang. Na makabakal ka man libre, makapuli sa balay mo, may dala ka na 3-4 ka butilya, inom-inom ka, no? Nami man medyo madamo sa aton mga utod ang nalipay, sining partial lifting sang pagpatuman sang liquor ban. Di, bakal na kamo karawan? Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 50. Mabalik kami pagkatapos ini.
Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 53 na ang Federlep Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation nagapahibalo nga nagabaton na sila sang loan application kag loan renewal. Pwede na. Kag kung gusto kamo mag-loan, dasig magproseso porte kanubo sang saka para sa chattel, ATM loan ninyo, business loan, salary kag bonus loan, real estate mortgage, car kag truck financing, GSIS, SSS pension loan, agricultural loan, pareho sang crop loans, allotment loan kag housing loan para sa construction kag renovation. Kadto kamo, bisitahe sila sa second floor Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Pwede ka mo kakontak sa cell number 0922-294-6862 or 0905-438-9450. Pwede ka mo ka-email sila pederlep17@yahoo.com. Facebook, Federlep Lending Corporation. May ara man sila satellite nga opisina sa Corner Yungki, Dalan Goria, Lakar, Luta City. Kontak lang kamo. Cell number 0908-447-1495. May ara man sa Dalan Mabini, Sonpordas, Talisay City. Kontak lang 0947-605-5543. O sige, lona sa Manubo nga saka. Pamasyar na sa Federlep Lending Corporation. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 55 na, madata na ang pinatyanay diri sa Bacolod. Isa naman ka biktimang linutang da sa may crossing Barangay Sumag sa crossing Punta Taytay, siyudad sa Bacolod. Isa naman ka negosyante, a certain Randolph Domingo ang ginpatay. Di asod-asod na ang pinatyanay. May mga anggulo nga nakita ang mga kapulisan. Kadumdum kamo, laban sa mga ginpamatay diri sa Bacolod, may bahidgid sa aligasyon sa illegal nga druga. Ining ginlutang kahapon, may kaso na ini siya, nadakpan na ini siya, matapos sa isa ka buy-bust operation, kadumdum kamo, sa barangay Banago, kagini siya nakagwa na sa prisuhan sa tong Oktubre 14, nagligad nga tuig. Pagkatapos ng negosyo, baligya baboy kagiban pa nga mga kasapatan. Ti kahapon, linutang patay. Na-recover isa ka machine pistol sa compartment sa iya salakyan. Ti ang pila naton, ka mga kauturan sa Bacolod, mga negosyante na balaka na, niya daw inasud-asud na ini ang pinatyanay sa syudad sa Bacolod. Pero tandaan nyo, gid, nga ining mga nagakatabo subong, laban sini, may ara gid angot sa illegal nga druga. Posible, ang iban sini, personal, medyo may angot sa negosyo, kag may angot sa illegal nga druga. Pila ng pinatay diri sa syudad sa Bacolod nga kalabanan ginatudlo sa illegal nga druga. Kung matuod ginman nga may ara ini angot sa illegal nga druga, mas maayo ini, no? Nga maklaro sa Bacolod nga ini ginpatay bangod sa illegal nga druga. Ang malain lang nga base kon ginatudlo lang sa illegal nga druga kag may mga personal iya nga mga kaaway, subong man mga personal nga isaay sa negosyo, kag iban pa. Kay kalabanan siniya, manaog sa illegal nga druga mo, kag kasunar kamo, nga kon ang kasong pinatyanay, basta gani, may angot sa druga, gakadula lang ini siya. Gakapanas lang sa mga balita, pagkaligad, isa kasimana, isa kabulan, madula lang ini nga kaso. Kon may angot sa droga. Bangod, may mga report kita nga nakuha, hindi pagiman kumpirmado nga may ara ini basbas. Kay kung sino nagalin ang mando kag basbas, amo ina karon ang matunog nga huding-huding sa bilog nga pungsod Pilipinas, hindi lang ni
sa Bacolod nagakatabo. Hindi lang ini sa probinsya sa Negros Occidental nagakatabo ini sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ang aligasyon basta kung may basbas na wala na ini nga kaso laban sa tunaw dula nga kaso. Mabutang lang ini siya sa kasaysayan, history lang ini sa kabuhi sang ginpatay. Kon matuod nga may angot sa illegal nga droga ining mga nabiktima sa paglutang hindi lamang diri sa syudad sa Bacolod kundi sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kung sino mando, kung sino may basbas ini, tangla lang kamutos lang ito, kag pamangkutang kaugalingon nyo, kung sino ang sa likod sinitanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:59. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako si Dr. Faye Abigail Fortich. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:02. Happy birthday lang kay Joy Rachel Salanga Kalukod nga nagahiwat siya kadlawan karon nga adlaw. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod,
Aksyon Radio. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo